Ginakabig sa Department of Education o DEPED nga high alert situation ang pagpanglutang sang duha ka grade 9 students sa sulod sang San Jose National High School sa Tacloban City nga ginkamatay sang apat na ka mga individual. Suno sa DEPED, ginakondenar sini ang amo sini nga akto sang kasingki. Nagpahayag ang ahensya nga padayon ini nga nagapakig-angot sa iban pa nga government agencies agud nga maghatag sang medical assistance kag psychosocial interventions sa apektado nga mga estudyante kag mga personnel. Kahapon, ginmando naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang madalom kag tulid nga investigasyon sa mga insidente. Ginmando man sini nga siguruhon ang proteksyon kag safety sa tanan nga area, mga opisina kag mga establishmento, ilabi na sa mga eskwelahan. Kasunod sini nagmando naman ang Department of Justice sa Office of the Regional Prosecutor sa Region 8 agud nga matumod ang mga kamatuoran sa likod sa amo nga insidente. Sa pahayag ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, nagsiling siya nga nagkoordinar na ang ahensya sa mga piskal sa Eastern Visayas samtang padayon naman ang investigasyon sa Tacloban City Police Office kaupod ang opisina sang City Prosecutor. Ginatipon sa mga otoridad ang importante nga mga detalye lakip ng pagkilala sa mga biktima, sa mga napilasan kag sa mga tawo nga ginatulo nga posible nga may kaangtanan sa mga hitabo. Ginausi sa Manila mga kaimtangan kag posible nga motibo sa sini nga insidente.